40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 30 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal dugang nga mga plano batok sa COVID-19 gintalakay sa PDRRMC meeting sa Kapitolyo. Duha ka ordinansa nga makabulig sa COVID-19 campaign sang syudad sa Bacolod ginagduso ni Councilor Nobero. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Ginapausisa ni Senador Risa Hontiveros kag anom pa ka mga senador sa Commission on Audit ang tanan nga gingastos ang gobyerno sa pagtingwa makigbatuan ang COVID-19 crisis sa dalom sang Bayanihan to Hell as One Act. Kaupod ni Hontiveros nga nagperma sang Senate Resolution number 479, Sanday Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Minority Leader Frank Drilon, kag Sanday Senator Sani Angara, Ping Lacson, Francis Pangilinan, kag Glila de Lima. Sa resolusyon gintumod ni Hontiveros ang pagbakal sang gobyerno sang automated nucleic acid extractor sang 4 milyones sa pihak nga may nabakal ang pribado nga sektor nga 1.75 milyones lang ang presyo. Perti ini, kung matuod ining aligasyon, perti nga ganansya, perti naman nga iskandalo kung matuod ang aligasyon. Dapat ang ginagastos sang gobyerno, kwarta sang pumuluyo, kag dapat lang wala ginbulsa kung matuod ang aligasyon kag nagakadtugid sa pumuluyo labi na gid sa panahon sang COVID-19. Ini nga investigasyon hulaton naton kung ano kamatuod kadako-dako ba 4 milyones ang ginbakal sang gobyerno nga may ara 1.75 milyones lang ang presyo. Kung matuod ang aligasyon, porte naman ini nga iskandalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Good morning sa mga plantador. Wala kabilinggan, dako it gamay man. Gusto nyo magdako ang produksyon, magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 morning na, dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, pitsa 30 na. 2 kadlaw na lang saylo na kita sa bulan sa Agosto. Ano naman ayan ang mangin kapalaran sang syudad sa Bacolod kag probinsya sa dalom sang pandemya sa bulan sang Agosto. May pagbulubaylo bala? Hulaton ta kung ano ang mga desisyon sang IETF National kag Gobyerno Nasyonal. Meantime, diri sa Bacolod, nagalagulad ng aton patrol. Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod sining maulanon nga panahon? Kamusta ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga presyo sa merkado? Hinatanan, idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Isang tulog na lang, Aksyon Fred. Isang tulog na lang. Sweldo na. Akala. Aksyon Fred, no? Ina kung may bilin. Iya kong may bilin. Pero ang lain kung lain, kung ang lain abi ang nagauyat sa imo ATM, o sang imong kayuhan ate lain lagi. Ba, mga empleyado sa City Hall ba? Oo. Lain kong empleyado sa City Hall abi kanti na abansi ang pag-uyat sa ATM sang ila sining sweldo. But anyway, subong nga kagahon Action Fred sa pihak sining basa no ang mga dalanon sa Bacolod matapos kadag ulan kagina. And at the same time, may pila ka mga lugar galing kiti wala sang nadala sa asang ulan, kag may pipilaman ka mga lugar diri sa siyudad sa Bacolod, partikular ang mga dalanon, may medyo basa pa sa sining kagahon Aksyon Fred, no? At isway sa aton sining mga kauturan, mga motorista, advice naton, extra gid sa paghalong sa pagdala sa mga salakyan sa piyak sining sa area sang Mandaragan. Medyo nagtalithi sa sining tinuon Aksyon Fred, and at the same time may ara gihapon nga mga nagabiyahe sa sining tinion. And at the same time, ang mga violators, ayaw ba, Action Fred, wag gidya pagbago, no? Ang ara mangyapon mga ginatawag taga tibihon balang nga klase paminsaron, tig-abagol nga klase paminsaron, ara gyapon Action Fred, pati ka sa station number 2, 14 ang nakaladakpan, nga mga curfew violators. Ara gyapon sa station number 4, nalabyan man naton, 5, ang area naman sa station number 1, mga 12 man to ang ila sining curfew violators sa kagtubtub karon.
nagpabilin sa gihapon sa area action pride o kung sa tagsa ka mga police stations sa way man ni sila actually ginapriso galing kay ginapatiner lang sang isa kagabi sa prisuhan o kung sa kilid sang police station para ma-experience man nila action pride ang ginatawag tabla ang ginatawag tabla nga nakatulog man sila sa police station sa piyak sining nakabayular man sila sa layi sang pungsod sa kuna sa syudad sang Bacolod. Ang mga dalanon action pride sa sining kagahon sang nasilingtan na masyado pagkatawhay only ang makita naton diri ang kalabanan ng mga salakyan nga nagabiyahe pakadto man sa tagsa ka mga merkado. Temprano man lalabiyanta ang Burgos public market and paglabay man nato dito action plan nag-aamat-amat pa lang bukas ang merkado para sa atong sining mga kauturan ni ban nag-aamat-amat pa lamang plastar sa sining kaagahon nagapamangkot sa presyo sang baboy presyo sang baboy na kadtuan ta kay demandar sa sining kagahon ang presyo sa baboy action bread ang unod is 230 ang unod sang baboy and 220 amoni ang regular nila nga presyo sang baboy pero may araman sila ginatawag paras action bread yara man tiil ang tiil kag ang pila ka mga tulan man nila action bread ang bili is 150 pesos while ang tinais ang baboy, especially may paaman na ilang dugo, bakal gid lamang sa 80 pesos kada kilo. Umuling pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sa Bacolod na lakip na ang pila ka mga sitwasyon rather presyo sa merkado. And ang iling sitwasyon sa syudad sa Bacolod kang ang presyo merkado ginadulong man sa inyo ang Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang kape. With aksyon na ni Kiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:58 na. Aber, pamasyar kita sa Life Extension Clinic. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:59. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, Salmuto,
naging pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ang biktima sang COVID-19. Perting pamiripi, dipinsa todo ang presidential spokesman nga si Harry Roque. Suno saya niya hindi pilyor ang gobyerno sa pagpakig-away sining COVID-19. Dapat lang nga kooperahan lang sa publiko agod padayon madinalagon ang engkwentro sang gobyerno batok sa COVID-19. Porte, adlaw-adlaw gadugang daw wala gaiban. 85,000 na mas ang kaso sa Pilipinas. 1,900 sobra na ang mga nagkalamatay. Di may pila ka mga kritiko nagapalayag nya daw napaslawan ng gobyerno sa pagsabat sa problema sining nagalapta nga kagaw. Tudo dipinsa ang Malacanang. Suno sa kay Roque, wala nagapahuway, wala nagapahimunong ang aton gobyerno agod nga pakig-awayan ang COVID-19. Ano pag-away tas ni? Kay hasta subong, wala pagid baksin, wala pagid bulong. Gapangabay na ang presidente, siling niya kabay pa. Nga kon may ara bulong ang China, unahon kita, natural Amo na ning kayuhay ni Presidente Duterte kag sang pungsod China, maulihi pa kita. Ang China nga amo ginhalinan sang COVID-19, nasubrahan ta pa. Sa balatian kag sa kagaw nga COVID, daw nag-abanse pa kita sa kadamuon sa naapektuhan sang kagaw sa mga ginhalinan sini sa pungsod China. Daw hindi amo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na sa mga mangunguma naton morning. Nubogid ang aton produksyon. Aber, solusyon
Action Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Dire sa aton sa Bacolod kag probinsya, pag-abot sa mga OFW, LCI kag iban pa, may mga bulobakante pa kita nga mga quarantine facility. Didto ya sa Metro Manila daw ipit-ipit na gid. Kung pamatian taghapon si Senate Minority Leader Franklin Drilon, yabaw malapit na sa danger zone ang Metro Manila. Daw ga amat-amat na gutok ang mga hospital. Ang palayag sa senador, mga 82% sa COVID-19 bed capacity sa hospital sa Metro Manila ang okupado na. Hindi mapunggan, ano ining nagkakatabo subong? Sa ibang paging lugar, kadelikado bangod nagataas kag nagadamo pa. Adlaw-adlaw ang biktima sining kagaw. Amo nang siling naton, mintras tanto may pasaway, mintras tanto may ara ritubado, kag wala nagatuman sa pila ka mga ordinansa sang kasyudaran, kabanwanan, probinsya, hindi ini matapna ang kagaw. Nagalapta kung ikaw nagalagaw. Delikado kiti, wala pa tambal mo. Porte na, gapalitik ulo ang tanan mangin alamon nga mga scientifico sa bilog nga kalibutan, ginagastuhan milyon-bilyon na siguro, wala pagid sang didiskubrihan nga tambal sa COVID. May ara report niya, may ara na, nga testingan na. Kung bala, ini pwede, testingan pa na. Damo pa na nga testinganay antes idapat sa tao, basi delikado. Te kung hindi kita maghalong, may mga pananawan kabay pa hindi lang, nga magalawig pa ini. Isa tubtob, dua ka tuig. Por Dios, por Santo. Action Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galit si Shirley. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong Mga balita naton sa City Hall, duwa ka ordinansa nga makabulig sa COVID-19 campaign sa siyudad sa Bacolod ginaduso ni Councilor Novero. Balita City Hall. Detalles ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, ginabalay sa karon ni City Councilor Renisito Dovero ang duha ka mga ordinansa nga makabulig sa COVID-19 campaign sang Bacolod City. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag sang konsehal nga ang unang ordinansa Action Fred nga iya ginaduso amo ang pagpapanaog sang penalidad sa mga ginikanan nga nagapabaya sa ila sini nga kabataan nga mga menor de edad nga nagahampang sa dalana kag wala nagasunod sa mga minimum health standard. Action Fred, ginpahayag sang konsehal ang mga menor de edad ang exempted sa criminal liability kagyer sa ginikanan ang responsibilidad sa pagsaway sa ila bata kasunod nga tuman kanako ang risgo sa karon sang COVID-19. Ginpalayag man sang konsehal nga iya man Action Fred ginaduso nga papanaugan sang penalidad ang mga persona nga nagahalin sa isa ka lugar sa tion nga mahibalan Action Fred nga mayara sang ipatumana nga lockdown. Ginehemplo diri ni Councilor Novero ang sitwasyon sadtong sa Pulok Mahimulaton, Barangay Manago nga may pila ka mga residente nga nagbiya sa lugar Action Fred matapos nga ginanunsyo ang lockdown sa lugar. Sunod sa konsehal, ang ini nga mga proposed ordinance ang base man sa rekomendasyon kag suhestyon sa mga punong barangay sa Bacolod City. Certain responsibilities should be attached to the parents nga irresponsible sa pag-atipan kag pagbantay sa ilang mga kabataan nga naginababayaan lang bala nga nagaliyong lang da sa dalan, naginampang da wala man maskara, wala man social distancing. Ang risgo sa COVID infection tuman kadako. Nabatian si City Councilor Renisito Novero. Sa mga aksyon naton, halungan ang aton ikaayong lawas sa paagi sa pag-inom sang Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Di kita, mga balita na sa Kapitolyo, duga nga mga plano batok sa COVID-19 gintalakay sa PDRRMC meeting sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa sa mga naging agenda sa ginpatagayon nga Third Council meeting sa nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga preside ni Governor Bong Lacson kahapon sa Kapitolyo Provincial. Amo ang dugang nga mga programa kag proyekto agod pagigbatuan ining COVID-19. Sa among meeting, ginhambalan ang status ang COVID-19 cases, ang implementasyon status sa mga programs kag projects, agin punduhan sa dalom sa PDRRMF kag ang approval sa realignment, reprogramming sa among mga programa kag proyekto. Ginpresentar man ang nagkalain-lain nga mga protocol sa COVID-19 na gina-implementar sa provincial government kag iban pa nga mga plano sa Provincial Health Office kag iban nga mga departamento sa Kapitolyo.
Nabalawan nga sa record sang Negros Occidental, may isa na ini ka-COVID na patient nga nagtaliwan nga residente sang syudad sang San Carlos kag ginakabig nga domestic ang kaso. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 85 tanan ka mga violators sa Executive Order number 35 kag Executive Order number 38 amani ang wala pagsuksok balas ang face mask kag pagsuksok sang wala naga-observe sa social distancing. Ang may pinakabada mo diri Action Fred, ang police station number 7, 38 ang ila nagkaladakpan. Oo, 22 Action Fred, ang wala nagsuksok sang face mask na nakip na diri ang wala nag-observe sang social distancing. 16 diri ang nagkaladakpan sa curfew. Sa dugang pagid nga balita sa station number 4, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan agud ibaluon ang motibo kag ang pagkilala sa mga suspect responsable sa pagbuno kay Freddy Valdelovar, 35 anyos, kag nagapuyo ni siya sa Hacienda Culahaw, Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay matapos nga ginbuno kagabi sa Banga Sungi, Barangay Villamonte diri sa siyudad sang Bacolod. Nausunod diri kay Police Major Charles Heber, ang hepe sang Police Station number 4. Si Valdelovar ang nakaangkon sang malubha nga pila sa iya sining kalawasan, rason sang iya sining kamatayon, pero karon nga adlaw Action Fred sunod diri kay Heber nga pa idalom pa sa autopsy ang bangkay sang biktima agud hibaluon kung pilagid kapilas ang naangkon sini sa iya sining lawas, pero sa initial diri nga pagpangusisa ni Heber upod man ang iya sini nga investigador, si Valdelovar Action Fred ang naghalin sa puluyan sang iya sini nga amigo dira sa area sang Puruksabi sa Barangay Villamonte, pero las 9 pasado kagabi samtang yara sa area sang Banga Sungi sa amuman nga barangay, hinali na lang nga ginsugata sang wala makilala nga suspect kag ini siya ang ginbuno kag napatay. Sa station number 7 Action Fred, pabilin man nga at large ining si Arnel Orosio, isa ka maintenance worker sang DC2 subdivision sa Barangay Alis matapos aksidente nga natiruhan ng iya sini nga upod nga isa man ka construction worker nga si Randy Mariposa, 40 anyos. Din sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Florentino Ablayan, ang hepe sang Police Station number 7. Ini nga suspect nga si Orosio, nakakita man sang kontra sang isa man ka construction worker. Tub bala ang ila sining kuan naglabot bala Action Fred sa pag sinabtanay kag nangakik ang suspect, nagabot sang iya sining kalibre 38 nga pistola kag tuyo kun tani nga tiruhon ang iya sining kontra apang wala ni naigo sa baylo. Si Mariposa ang naigo sa bala. Kag sa amuman nga insidente, si Mariposa ang gilayon nga gindala sa Sanitarium Hospital matapos nga nakaangkon sang pilas sa likod nga bahin sang iya sining nga lawas. Balita report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty Sea, ang alkaline. Alvin Graba, una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton Action Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Kay Action Boy Duran, kag Action Eden Aboso, Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar